Nakaagom sang patal nga pila sa dugan ang isa ka lalaki matapos ginbuno sang wala pa makilalaan nga persona sa barangay Mapili, San Enrique, Iloilo. Ang biktima ang giningadlan kay J.M. Alarba, 32 anyos, isa ka manguma, kasado kag residente sa barangay Baraulan sa amuman nga Banwa. Sunod kay Police Captain Johnny Oro, hepe sang San Enrique Municipal Station sang ma-interview sang Radyo Bandera Iloilo. Takna alas 7:30 sang gabi, papuli na kontani sa ila puluyan ang biktima sang iniya naghapit sa igad sang karsada agud nga mangihi. Didto na may nagdulog kay isa pa ka motorsiklo kag ginsumbag si Alarba kag ginpasundan sang buno nga nakaagom sang patal nga pila sa dugan. Dugang pasang opisyal nga nagawa sa ila investigasyon nga road rage ang ginhalinan sang tanan kung sa din ginpahayag nga ginareklamo ang maggahod nga tambutso sang motor sang biktima. Sunod pa diri nga sa idalom sang impluwensya sa makahulubog nga ilimnon si Alarba bangod naghalin ini sa isa ka pistahan. Giloy naman niya nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon ng duha ka sospetsado sakay sa motorsiklo samtang maswerte naman nga nakaluwas kag nagapaayon na sa karon ang biktima sa Pasay City District Hospital. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa San Enrique Municipal Station agud matumod ang mga responsable sa amo nga krimen. Ini si Kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.